Gin-revoke sang Estados Unidos ang diplomatic visa kag tourist visa ni anay House Speaker kag subong late Representative Martin Romualdez. Ginkumpirma ini sang iya pakaisa nga si Philippine Ambassador to Washington, Jose Manuel Babes Romualdez, apang wala pa ini sang kumpleto nga detalye nga nahatag. Sa piyak nga bahin, wala naman naghatag sang public statement ang embahada sang Estados Unidos diri sa Pilipinas sa ginreport nga visa revocation. Sa idanom sang pulisa, ang US authorities ang wala naga sa publiko sang individual visa records. Si Romualdez amo ang isa anay sa pinakamalapit nga kaalyado ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kag masami kaupod sini sa mga opisyal nga biyahe sa sagwa sang pusod. Nagatubang siya subong sang mga reklamo sa ombudsman bangod sang ginaligar nga plunder, graft, money laundering kag bribery. Sa subong, wala pa ma-indict sa korte si Romualdez bangod ang reklamo sang ombudsman batok sa iya ang yara pa lamang sa preliminary investigation. Nagigyo anay si Romualdez sa Sandigan Bayan o kung sa Sandigan Bayan nga bawion ang gindagdag sa iya nga precautionary hold departure order nga amo ang nagabalabag sa iya nga makabiyahe sa luwas sang pungsod. Ginbasura sang korte ang iya nga hingyo. Una na nga ginakusaran ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla si Romualdez nga amo ang purported mastermind sang corruption scheme nga naangot sa Ghost Flood Control Projects. Ginpanginwala sang kongresista ang tanan nga akusasyon sa iya kag nagpaandaman nga hindi siya magsugot nga himuon siya nga scapegoat o kun fall guy.